Suspect sa pagbuno patay sa 18 anyos sa lalaki sa Bacolod City nagsungka na. Iban pang involvado sa rambol, ginapanawagan sa kapulisan nga magsungka. Yaring balita. Duha ka daw matapos ginbuno patay ang 18 anyos nga si Hikaru Yuri Legaste sa gamo sa mga pamatanon sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Naglaptang ini nga video kung saan makita ang rambol sa mga pamatanon sa Dalan Lacson kaagahon sa Mayo 13. Ang biktima among nagasuksok sang puti nga bayo nga nagadalagan pabalik sa bar. Sa ulihi, nasapwan na lang ini nga dugoon kag may pilasang pagkabuno sa riog kag dughan. Kahapon sa hapon, nagsungka sa kapulisan ang suspect nga si Adrian Cagayaw, 19 anyos. Wala nagatubang sa news team ang suspect. Ang iyamay, nagpangayos ang pasaylo sa pamilya sang biktima. Sunod sa iya, manu second year college ang ianak sa kurso nga criminology kag manugbata pa ang nobya sini. So, kapag gusto ng pasinsa, natabo na ni mabawi. Kapag gusto ng pasinsa, bisan kabalok ka, sakit na sa buong kayo, hindi ko pa nila mabaton. Pero sa dalayo nga, kapag gusto pasinsa, bisan mangayo, uya pa pasinsa, pakanubok. Depensa sang amay, iya mismo sang biktima ang konsilyo. Si Yuri, nagpadala ako sang armas. Pag ako nagtabog ang kutsilyo, tinagdinalisanay naman sila. Sila nagbangon, kinatindakan sa mga, pagbangon yung kutsilyo, nagliso isa sa may diyo, kung mapahigad na tayo. Yung sugata pa kasi ni Yuri, moto na sila na tsagid. Apa, sunod sa kapulisan? Oh, of course, nakita sa kanya on position eh. Regardless who is the owner, as long as ikaw may uyat, it's already tantamount charging you. Pasakan sang kasong homicide ang suspect. Ang maabyan sini ang ginapanawagan sa kapulisan nga maghatag impormasyon. Posible man sila pasakaan sa reklamo nga physical injury. Ang pagsungko sa suspect, dako nga bagay para sa pamilya sang biktima. Way masaga mo na trippingan lang gid siguro. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.